Mag-ulutod nga barbero sa Zipales City naghatag sang libre nga gunting sa mga estudyante. Ang hashtag Spread Kindness nga istorya ang gintutukan ni Ashley Liza. Excited ang ini nga mga kabataan samtang ginaguntingan. Sinuman abi ang indi, magluwas nga gwapo na, libre pa ini nga ginatanyag sa ila. Ang libre nga gunting ang ginatanyag sang mag-ulutod nga palaswelo mga barbero sa Zipalay City, Negros Occidental. Ang una gid sini, bali na may nagpagunting sa amon nga salon, bali apat ka bata, wala bala kwarta ang tatlo. Ginambay ko sa akon nga utod nga may guntingan talang sila kasi kaluuman nga hindi tayo mag-guntingan. Umpisa sad to, nagsugod na ang apat ka mag-utod upod ang ila staff nga magkadto sa mga eskwelahan sa syudad agud magtanyag sang ila libre nga serbisyo. Umpisa Hunyo, nilibo na kuno ka mga estudyante ang ila naguntingan sang libre. Nagpasalamat ako sa Palaswelo Barbers kag tani damo ko sila mabuligan nga mga bata. Plano sang Palaswelo Brothers nga padayunan pa ang pag-hashtag Spread Kindness paagi sa talento nga ginbugay sa ila. We are very thankful kay kadamo sa mga estudyante nga nakapagunting. Gusto ginamon magpasalamat sa advocacy sang Palaswelo Barbers. Nagdamo ginagwapo sa eskulahan. Suno sa mag-ulutod, makita lang nila ang yuhom sa ila mga ginaguntingan, sold na sila. Malipay man ko nga daw mahibi, nga daw hindi ko matindihan ang akong ginabatsyag. Muna eh nga gambal sila nga sir, salamat gina, nga nagwapo man ko. Ang libre nga pagunting sang Palaswelo Brothers pamatuod lang nga basta ginapakigbahin ang talento sa maayo, sigurado madamo gid sa makabenepisyo. Balita halin sa Zipalay City, Ashley Liza, 1 Western Visayas.